Nagtimbuok ang kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo sa ikaduhang Morbidity Week subong nga tuig. Inyang kumpirma ni Dr. Rodney Labi sang Iloilo Provincial Health Office o IPHO sa interview sang K5 News FM Iloilo. Sunod sa doktor base sa monitoring sang opisina, nadugangan sang 82 ka bag-o nga kaso sang dengue ang narecord sa probinsya sang Iloilo kang nagdangat na sa 105 kakabugusan nga kaso ang narecord humalin sang Enero 1 tubtob Enero 11 tuig 2025. Dungag pa sang natungdan ang nasambit nga numero ang mas mataas ang 19% kung ipaanggid sa kasubong nga period sang nagligad nga tuig. Office covering the period of January 1 to January 11, 2025. Nagapabilin nga mataas ang kaso sang dengue diri sa probinsya with 105 cases kag 82 sini ang na-report nga bago nga kaso. Ginakasubo sang Iloilo Provincial Health Office ang padan nga pagsaka sang kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.